Bangko Sentral ng Pilipinas ginapaandaman ng publiko nga maghalong sa peke nga kwarta subong nga holiday season. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa mga tion parehos ang selebrasyon sang Pasko nagalusot man ang pagpamintaha. Isa sa mga inyang paggamit sang counterfeit o konpeke nga kwarta. Si Manang Joji nga masami nga nagapa-downtown area para magpamakal sang ila kinahanglanon sa sulod sang balay, ginasiguro sini nga hindi mabiktima sang counterfeiting. Gina-check ko maayong kwarta kung halimbawa bing papilo na bala may tawo gina siya nga nga daw makita bala sa papel. Sa 20 ka tuig bilang cashier, makapila na kabeses nga nakabaton sang peke nga kwarta si Leia. Sunod sa iya sa pag-uyat pa lang sini sang paper bill, madetermina na sini kung peke o kung hindi ang kwarta. Lain niya itsura ma'am, kay daw lights. Bangod sini, nagpagawa sang advisory ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga dapat maghalong ang publiko sa pagdamo sang peke nga kwarta. Sa impormasyon sang BSP, kalabanan sa nag-circulate ang peke nga 500 kag 1,000 peso bills. May palatandaan naman ang ahensya kung paano mahibaluan kung matudtuod ini nga kwarta. Pinaagi sa feel, look and tilt method. Dapat magaras ang security paper, ang print sini kag tactile mark, lantawan ang watermark, security fiber, serial number kag see-through mark. In terms of serial number naman, asymmetric ang size sa increasing. So makita na ito literally niya. Okay. Hindi lang see-through mark, both sides ang aton kwarta may see-through mark na word na baybayin, which means Filipino. Gilay naman nga i-report sa BSP, pananglit na may mabaton o kung makakita sang peke nga kwarta. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang, One Western Visayas.